Mga Kapuso, naghatag liwat kasadya, sorpresa kag kalingawan ang Kapuso Network sa ginhiwat nga friendly basketball game kag Kapuso Barangayan sang nagligad. Wala gid nagpaulihi sa talento kag abilidad ang mga solid Kapuso naton sa Barangay Tigum, Pavia. Malipayon na gid abi-abi sa mga taga-Tigum, Pavia ang Kapuso Barangayan. Bag-o pa man nagsugod ang sinadya, safety first anay. Naghatag sang first aid kag safety tips ang mga katapo sang Philippine Red Cross instructors. Sa nag-umpisa ang hinampang sa Kapuso Barangayan, wala gid nagpugong ang mga Kapuso naton. Excited na bala, mga taga-Tigum? Alright! Kag syempre ang One Western Visayas Game. Sino ang duha ka Kapuso Hawks nga bida sa Cain at Abel? Si Brown Dantes kag si Dennis Sergio. Kag ang ginahulat-hulat sang tanan nga basketball game sa tunga sang Tigum Select Team kag One Western Visayas Basketball Team, wala gid nag-untat ang sinadya kag ginrugyaw. Sa naggwa na ang mga player nga ginpamunuan sa One Western Visayas main anchor, Attorney Sedfrey Cabaluna. Apang ma-break ta anay. Sugudan ta ang ginakalangkagan nga paboksing sang mga bading, ang Pukgi-Puk. Umpisa pa lang, nagpakita na sang angas sa pagramba kag may kinaiya pa nga pagpakilala ang mga nagpasakop. Natural nga babayi, wala kaagi karito-ritoke. 100% pure. Organic. I may be not a queen of my future husband, but I am a queen of my parents. That will be all. Thank you. Abi, tan-awon ta kung sin-o ang nag-ala Manny Pacquiao sa ila. Oh, uppercut si Amon J. Talaga. Ang isa magamay man kon tulokon, apang nagtabog sa gihapon ang pangontra. Wala mapunggan ang mga 3 points, fast break, kag siyempre ang hugot nga depensa. Tira ka tres, bang! 3 points! Sa ulihi nga mga segundos, nangin makahalawat-hawat ang hampang. Kay 5 seconds na lang ang nabilin, abanse pa sang 3 ka puntos ang Barangay Tigum. Natapos nga patas ang score, pero ang importante, sportsmanship kag camaraderie ang napaambit sang Kapuso team kag sang Barangay Tigum, Pavia. Full force ang tanan, mapabata man ukon tigulang, nag-enjoy sa mga pahampang kag sorpresa nga dala sang Kapuso team. Bantayan, mga Kapuso, basi inyo naman barangay ang amon kadtuan, ilabi na sang One Western Visayas team. Upod kay Romel Porquia kag Marvin Lauderes, Josel Huesca, One Western Visayas.